Sa number 5, anak ni 3rd District Congressman Javi Benitez nga si Javi Benitez formal na nga nag-anunsyo sa iyang kandidatura sa pagka-alkalde sa Victoria City. May report si Nico Delfin. Ang mangin pangayaw man o kontumandok indi balasihan sang maayo nga pagserbisyo sa pumuluyo. Ining ginpahayag ni Javi Benitez, anak ni Congressman Javi Benitez, sa iya pag-anunsyo sang kandidatura para sa 2022 mayoralty election sa siyudad sang Victorias. Tingaway sa edad, pagway sa tuwid nga eksperyensya ang pagserbisyo. Kayong tuod-tuod na pagserbisyo, ginapinsar, ginabatsyag, kag ginapatuman para sa mga tao. Sa isa ka press conference sa ginpatagayon sa sulod sang malapad nga punong nga ginapanagyahan sa iya nagtaliwan nga lola nga si Victoria City Mayor Remedios Bantug, gindumduman ni Benitez ang mga panahon kag ang mga gintudlo sa iya sang iya lola, tubtob siya pag-upod sa mga pagpangampanya kag pagserbisyo naman sang iya amay nga kongresista. Sa edad nga 26 anyos, nagapati si Benitez nga ininang iya tion nga padayuno ng mga ginsugdan sang iya pamilya pinaagi sa pagpalabot sang maayo nga panghimanwa sa mga Victoriahanon. After the kindness and generosity that my family has shown and given me, and to many of those around us, it is now time for me to pass it forward. Ginsabat man sang aktor ang mga isyu na tuoy sa political dynasty pati ng pag-nominate sa iya sang partido. Si Benitez ang ginapaabot mag-enkwentro kay incumbent Vice Mayor Javi Jover nga amukuntani ang masunod nga mga kandidato sang partido para sa mayoralty elections. Inikon basehan ang equity of the incumbent. It was a party decision to nominate me for Mayor of Victoria City. Kay kabulok ko, gawpati sila nga masarangan ko ang tanan nga responsibilidad ay hatag sa akon. We are not forcing anyone to vote, but what you expect from our family, especially our Benitez legacy, is good governance and the people at our utmost priority. Sa Oktubre 8 ang last day sang filing of Certificate of Candidacy sa COMELEC, kadungan man sang pagsaulog sang kaadlaw ni Benitez. Gani kaina may temprano pa nga birthday wish para sa iya ang iya iloy nga si Dominic kag ang nobya nga si Sue Ramirez. Pray and be available always to all the Victorians. And good luck. I love you. I'll always be here for you. Just be yourself because you are enough. You're smart. You're going to be a good leader. I'm sure of that. Magluwas sa transparency sa bahin sang panghimanwa, luyag man tagaan prioridad ni Benitez ang pagpasanyog sang healthcare services kag paghatag solusyon sa malawig na nga problema sa baha sa syudad.